Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Scene
and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamu may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong sa bilangon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nagalibog ang ulo ko. Kung paano ako makakuha sang dugo ni Padre Silvano. Ba? Ano to? May nagkaboy sang bato sa puwertahan sang payag. Mapalapit ako sa puwertahan. Ari, buksan kong puwertahan. Lantawon ko kung sinong nagkaboy sang bato. Sino nga? Martin? Anong kinahanglan mo? Aragay. Kinsambag niya ako sa sulok-sulok. Pandulamang panulok ko. Nag-uhiod ka sa kasakit sa sulok-sulok mo. Ari pagid ay. Bukon kong nawong mo nga ina. Nalipong siya. Karon, buhaton kong madason nga tikang. Nabatsyakan ko ang mabog na nga tubig na nagatupa sa akon, kuya. Katulong. Anaran ko nga akong mga mata. Ang hulong-hulong ako. Ano pala ining nahamtangan ko? Daw underground? Amat na nga nagasanag ang panulo ko sa palipot. May apat ka suga nga kingki. Nga ara sa apat ka pamusod sa nahamtangan ko nga ini. Ayo kay nagabugtaw ka na. Kapati ako sa tingog. Nagahalin sa wala nga bahin. Balik doon ko. Si Padre Silvano.
Silvano. Kag nagapungko siya, nga nagasandig sa pader. Matindog ako. Hindi ako makahulag. Hindi. Nakadinahan ang akon kamot kag tiil. Gusto, nakatumtum na ako. Si Martin, siyang may kahimuan kung nga ang ari ako diri. Siyang nagdala sa akon diri. Kag nagasakit ang akon sulok-sulok. Kag ang akon nawong tungod sa pagsakit niya sa akon. Kag mabatyagan ko gid ang tuman niya nga kaugot sa akon. Mabatyagan ko gid ang tuman nga kaakig niya sa akon. Anong lugar nga ini? Nga agindala niya ako diri. Hindi bala dapat nakaibalo ka na kung nga ang ari ka diri subong? Kag hindi na kinahanglan nga ipamangkot kung diin ka. O kung basi, wala ka makakadto sa bahin nga ini sa balay ko. Sa tong wala sang pahanugot nga nagsulod ka sa kwarto ko nga ina. Kanugon gali ko na mo. Nakahibalo siya. Sa banta mo, wala ako makaibalo sang ginbuhat ninyo sang abyan mo nga si Ramoncito. Anong ginbuhat mo kay Ramoncito? Hindi ka magkabalaka. Wala ako sa plano nga buhaton sa abyan mo. Wala ako sa bisan jotay lang nga interes sa iya. Hindi ka subong sang interes ko sa imo. Kolor abo ang mga mata mo. Hindi ina kinaandan para sa isa ka Indio. Ang kolor balasang imo mga mata ang rason. Kung nga nagasuksok ka sang antipara, para hindi ka makakuha sang atensyon sang iban nga tawo, apang sa piyak sina, nakuha mo gihapon ang akong atensyon. Nga tuman ang katingala kon ikonsiderar ang kamatuoran nga babayi ka. Sa banta mo, wala akong makatalupangod nga babayi ka. Nakahibalo siya. Sang una ko pala nga paghikap sang paa mo, nabatyagan ko dayon nga kulang ikaw sa husto nga anatomiya para matawag mo ang kaugalingon mo nga lalaki. Pero wala sina napabago ang akong interes sa imo. Isa ka kadako nga misteryo. Kag sugiran ko ikaw. Interesado lang ako sa mga soltero nga maayo ang nawang. Nakaibalo ka bala kung paano ako nakaibalo sa ginbuhat ninyo sang abyan mo nga si Ramoncito? Napalibutan sang mahika ang bugos ko nga balay. Kag makasugid sa akon kung sino ang mga tao nga basta na lang nagasulod dire nga wala sang pahanugot halin sa akon. Nakaibalo ka na sa bahin sa partikular nga bagay nga ato. Ang bulong nga kontra sa lumay. Nakaibalo ka. Nga may ikasarang ako sa paghimo sa bagay nga ato. Nakaibalo ka
nga may nahibalan ako bahin sa mahika. Amo lang ina ang ginapatihan ko nga rason kung nga diri mo ginpangita ang bulong sa lumay. Nga ginpainuman sang uto di Martin kay Leonardo. Ang pamangkot, paano mo na ibaluan kundi ang husto nga bulong? Halin sa madamo nga mga butilya sang likido nga ato didto sa balay. Tungod bala, kay nakaibalo ka na nga daan kung ano ang dapat mo nga pangitaon? Ang buot bala sinasilingon nga may nahibalan ka bahin sa mahika? Sa banta ko amoy na ang rason. Sang primero pa lang, may nabatyagan na ako nga mahikahalin sa imo. Bisan ano pa sinakahinay. Kagamoy na ang rason sang akon interes sa imo. Sabta ko. Kasubong kumanbala ikaw. Hindi ako makahibalo sang isabat ko sa iyo. Suno kay Luther. May built-in magic ang orasan niyo ini. Kagtungod nga nagamit ko ng unod sini nga mahika para makabalik sa nakaligad. Jutay na lang ang nabatsyagan sang pare. Nagahulat ako sang sabat mo. Pasensya na kung kinahanglan mo nga madismaya. Apang tama kalayo sang ginapamensar mo sa kamatuoran. Kag ano nga kamatuoran? Sa banta mo ayhan. Basta ko na lang nga sabton ang pamangkot mo. Samtang nakahibalo ako, nga dako ang posibilidad nga hindi na ako makahalin nga buhi diri. May punto ka. Ang matuod, wala ko sang nakita nga kaayuhan para sa imo. Matapos ang sitwasyon nga ini, apang sa piyak sina, pamatyag ko, makumbinsi ko giyapon ikaw nga isugid sa akon ang matuod. Kag paano mo naman buhaton, ina? Ginasiling ko sa imo subong pa lang nga matiga ang ulo ko. Hindi mo ako basta na lang nga mapasunod sa gusto mo nga matabo. Sa amo lang sina kadali. Nakahibalo ako. Amo gani nga siling ko, kombinsihon ko ikaw. Ginkuha niyang latigo nga nasabit sa pader. Nagkadlaw siya. Kag panulo ko sa iya. Do demonyo. Wala akong makaipalo. Kung pila ka beses na nagtupa sa lawas kong latigo. O pang ginapunggan ko gig makasingkit. Kag wala na ako makaipalo. Kung gabi na subong o kung adlaw. Wala man lang gani ako makabati nga nagsinggit ka. Hindi ka gid bala magsinggit? Kinahanglan mo nga maghulat. Tubtub sa katubtuban. Antes matabo, ina. Amo gali, ha?
Oh, makatalamad na para sa akon ang magulat sang amo sinakadugay. Daw kinahanglan ko nga magpaminsa sa maayo. Kung sa ano ko ikaw makumbenser. Ani ka. Ginbalik niya sa biit ang lati ko. Mapahuway anay kita. Apang balikan ko ikaw karon ha? Kag siguruhon ko nga sa pagbalik ko, makumbenser ko na ikaw. Natulugan kali ako? Abang wala ko makaibalo kung anong kalawig. Arigay! Kasakit sa braso ko. Ano ba lang? Hindi. May nagaungot nga dagger sa braso ko. Arigay! Hindi na ako matingala kung sinong may kahimuan sini. Aragay! Nagadayaw ako sa imo. Sa piyak sang sitwasyon, nakuha mo pa ang magtulog? Nagbalik na gali ang panulay. Kagwala siya nagkaisahan nun. May kaupod siya. Pa? Ang dalagita nga nagpasulod sa amo ni Ramoncito? Siya ang nagpasulod sa inyo ni Ramoncito, hindi bala? Kagabi ko pagin paminsar kung ano ang dapat ko nga isilot sa iya. Mahimo mo bala ko nga mabuligan sa pagpaminsar? Nagbuang ka na bala? Sa banta ko, ara man ako sa husto nga kaisipan. Nakita mo blang simbolo nga ari diri sa sulod sang kwarto? Ginagamit ko ina sila sa akon espesyal nga ritual. Kay balo ka, hindi man ako pure nga mahikero. Sala sa nga akon iloy nga nagpabusong sa hindi kinaandang nga tawo. Kag ako ang nangin bunga. Ang ginaangkon ko nga mahika, hindi ta makabaskog. Kasubong sa isa ka puro nga mahikiro. Kagamoy na ang ginakasubo ko. Nga sa sulod na sa malawig nga panahon, wala man nagdugay na sa lapuan kong sabat sa akong problema. Isa ka ritual nga makapadugang sa akong mahika, kagang kinahanglan ko lang nga buhaton, amo nga magsakripisyo sang kasing-kasing sang mga inosente nga mga kabataan. Kag sa tagsa nga sakripisyo nga ginabuhat ko, mas nagadugang ang ginaangkon ko nga mahika. Amo gani nga ginpili ko nga magkadto diri sa mainit kag mahigko nga pungsod nga ini. Tungod na kay balo ako nga bisan ano ang buhaton ko sa mga Indio nga naga-istar diri, wala sang bisan isa nga magreklamo. Sino man abi ang mabato sa isa kakatsila nga kasubong ko? Nga may mataas nga posisyon sa simbahan?
sa dagalinyo sa pagpumati ang magabatahong magsapon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa Kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!